Sa Good Vibes, mga Bailes de Luces dancers ang ginhatagan sang heroes welcome sa ilang pagpauli sa Banwa sang La Castellana. Ini matapos magdaog sang Best Foreign Performer Excellence Award sa South Korea. Yaring report ni Romeo Subaldo. Daw mga artista nga nag-abot sa La Castellana kagindagsa sang fans. Ining sitwasyon sa video ni Ronnie Baldonado sa naginabot ang mga Bailes de Luces dancers sa Banwa halin sa press ka pa nila nga pagdaog bilang Best Foreign Performer Excellence Award sa 2022 Chunjang World Festival of Recollection sa Gwangju City sa Donggu District sa South Korea sa Sabado. Ini ang winning performance sang Bailes de Luces. Atas pa man sa final performance, agaw atensyon na ang performance nila nga naghatag sang kalipay kag dungog sa mga nigrense. Kinakalipay naman ni Mayor Rumayla ni Cor magalimutan ang kadalagan sa ilaga dancers nga suno sa iya dako man ang inagyan nga kabudlayan para makapangita sang pondo kag pagkuha sang visa sa mga nakigbahin sa festival. Masobra sa 80,000 pesos ang cash prize nga ilang nakuha pero para sa alkalde mas dako nga bulig sa turismo sang Banwa ang makilala ang ilang festival kag ang posibilidad na makatukod sang sisterhood sa local Korean government.